The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas, oras las 6:50 na. Aksyon Firing Line. Aksyon na firing line nga pagpangalakad yari kita sa Biyernes. Una nga Biyernes sa bulan sa Hunyo tuig 2022, June 3, 2022. Aksyon Firing Line. Kamusta na ba nga to sa mga kaakson, Luzon, Visayas kag Mindanao? Yari kita sa Boston Celtics nga kagabihon. Aksyon Firing Line. Nga Boston Celtics, nagpakitang gilas ang Boston Celtics nagkolorisong ang mga nawong sang fans sang Golden State Warriors. Aksyon Firing Line. Ang inyong akson Marlon Hinovaya, masunusobra 2 ka oras kapag hanot naton sa mga balita impormasyon, mga isyo nga dapat naton nga pagkatutukan subong nga Biyernes nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Sana silintara arkita sa mga Boston Celtics nga kagabihon. Kamusta ang mga fans sang Golden State Warriors kag Boston Celtics nga halos daw wala sang pulo pamuysok kaina sa pagtutok sa Game 1 sang NBA Finals. Ang mga tumalanaw naglingaw kaina temprano pa kag naligaw gid. Sa una pa lamang sang sambuwa sa duwa ka ginakabig pinakakampiyon nga team sa National Basketball Association subong nga season. Una nga Biyernes ay kaanom nga bulan sa nga tuig 2022. Aksyon Marlon Hinovaya at your service. Ang hinugyaw kag pinalakpak ang kinasaldya kag kasubo sang kalabanan nga mga fans sang NBA kainang among ato sa nga nasaksihan. Hinupdan sang daw hindi man maintindihan nga tiyempo subong diri sa Bacolod, no? Kag damo-damo nga mga lugar sa Negros Occidental man may mga lugar mga kaakson nga ginulan. Mayara man lugar nga ang duta malang-mala bangod sa kainiton. Amo man ang dalagan sang panahon subong. Bisan ipaanggid ta sang mga naglaligad nga mga tinuig. Nagalain na gid man ang klima. May ara sang kapaang gihapon sang panahon. Nga nabatsyagan kita mga kaakson diri sa may Bacolod City. Sa kabugusan nga Negros Occidental moamo man ni sigurong dalagan sang tiyempo subong kag sa bugos nga Western Visayas. Mao kaina sang hapon nagpulobasiplat kita sa mga malls diri sa may Bacolod City. Nakita ta mga kaakson partikular dira sa may reclamation area ho. Ang mga tawo laba ang ila sa linya pero hindi man problema kay dasig man ang sudlanay, dasig man ang pag-check sa mga kaakson tara ang mga security guards. Manlinibo ang nagpamalaklon, naglagaw-lagaw kag naglulambiyong. Ang iba ng purpose na hindi man pamalaklon kundi pabugnaw lang. Aksyon Firing Line. Kaya lang alang mo na karon pamangkoto ng tao nga nagasulod din karon mo bakal kao kun hindi. Kay pampubliko ina nga mall mga kakson. Teka ina, damo sa mga nagpapabugnaw na, bagod man sang grabe ka gihapon ka init sang panahon subong. Action Firing Line. Pero ang balantayan ba gani basta Friday mga kakson labi na kon
Friday night amo ang ginatuwag nga nightlife. Ang singgitan subong sang iban kun sa mga kanta pa sang original nga nagaamba bala sang I Love the Nightlife. Si Alexia Bridges, I Got the Boogie on a Disco Round. Oh yeah! Action firing line. Nightlife, pag may time kay daw pinuyan sa turil ang pila ka mga ka-aksyon naton matapos ang halit sang sining COVID-19 ho. Oh. Pero dapat ninyo panumdumon nga ang lawas pareho man sa makina nga nagabagdown ha. Nagausdang man kag kun di marason nagakatumba man bisan wa isang pilas. Action firing line. Antes ang mga balita iliton tanay nga to sa nga palamatinan sa lakat sang tiyempo. Ano bala ang lauman naton sa mga gabi karon sa kaagahon tub-tub buwas nga adlaw. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Update. Dugay-dugay hibalaon tayo mga kaakson sa bayan sa nga Provincial Disaster Management Program Division sa mga luyag magpadala sa nga ila sa nga mensahe, pagpanamyaw o kon komento sa mga ginatalakay naton nga mga balita kag isyo hindi magkahuya, hindi magduha-duha sa magpalayag sa inyo siring nga tagsa ka mga panindugan. Action firing line. Simpleng-simple lamang ipadala lamang ina sa ang inyo siring nga mga reaction. Sa ato sa ring action hotline 0963-7570874. Aba na nga ato sa ring action hotline. Pwede man nga idiritso ninyo nga ipadala sa ato sa ring live stream sa mga nagpadala timbrano pa sa ina sa ring mga mensahe sa live stream sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Mas kampiyon na kampiyon bigid ko ng inyo sa nga pagmonitor sa live stream. I-share nyo kag i-like. Like and share. Simpleng-simple lang para mas damo ang makabati, mas damo ang makasaksi, kag mas lapnagon ang malabutan sang nga palatuntunan. Action firing line. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Para buligan kita sa paghibalo kung nano ang posible nga sitwasyon sa ato sa nga lugar kung tiyempo ang bagahambalan. PDMPD Action Gani Republic. Action Gani, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Guy, no? Action Sa Gani. ating mga listeners. Liputan ka lang daw conclusive yung blast Sige, na lakas ng ating tempo. Action Gan. Ang ridge of high pressure area, no? Naga-hilob dito sa nasidlangan nga bahin sang sentral sa nabagatnan sang Luzon. Naga-lapot diri sa aton sa Visayas. Pagsiling ta ridge of high pressure daw suspended ang air mass daw wala ga dupoy-dupoy ang hangin mapakita mo na visible sa aton dahon mga kakahuyat, no? Kag tutod kasi na diretso, wa isa gina diretso ang aso, mabaw, wa isa gina palid o patuo kung pa norte o kung pa sur. So daw suspended ang air mass. Perti ka paang kag diri sa aton mabilin niya sa Western Visayas, Negros Occidental, lakip ng Bacolod City. May pag-uumagaw lang ang aton kalangitan basta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga pagulan o kung pagpanabot. Sakto to siling mo kagina nga sa iban nga bahin sa aton probinsya nagulan diri sa aton wala. Amo na isolated ring showers, no. So bunga ini sang signos na natigululan, no. Ang aton temperatura mapati sa hindi 23, no, nanao siya ang dalis do minimum to the maximum ara sa 33. So 91.4 ang Fahrenheit ya, no. So amo na perte ka paang sa aton batyagan. Amo na matag ko sa imo nga lakat sa aton tempo. Kun Marno. Sige. Action Gan, salamat gid. Mayong gabi. Sige, okay. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Action firing line. May mga lugar gid man diri sa Negros Occidental nga wa ay naka-eksperyensa sang pagtupa sang ulan subong adlaw. Hindi ta magkatingala na kay ako gani mismo damo na sa mga nasaksihan nga sakay kita sa salakyan from Southern Negros papauli kita pasulod diri sa Bacolod City. Pag-abot ta sa area dara sa Bago City nagaulan. Pag-abot sa Punta Taytay way gaulan. Action firing line. Ang sa Bago damol ulan,
pagabot sa punta tay kung kaisa, nagainit pa. Action firing line. Mo ginang tiyempo naton subong. Importante sa nasalintara mo ng permi gina bilin naton sa inyo. Importante ang ginatuwag nga preparasyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Impunto alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwantara mga nagabaga mga nga balita sa ato sa nga pagpangalagad. Action firing line. Oy, by the way, unahon tagali antes takatuan ng ato sa nga mga balita ha. Unahon ta aber sa pagbalasa kag sa pagbahig. Pano baraha ba? Ang istorya may kaangtanan sa resulta sa NBA Finals Game 1 kainas ang aga diri sa pungsod sang Pilipinas. Pero gabi naman dito sa lugar nga ginahampangan sa Estados Unidos. Ang Aksyon Radio Bacolod kaina mga ka-aksyon nagdala sa inyo sang senaryo, mga analysis humalin sa hampang first tubtob matapos ni tubtob mag fourth quarter. Pagi sa ato sa mga hangkilan nga mga sportscaster kay na Aksyon Boy Duran ang Aksyon Art Tahupon damo-damo man sa mga kapihan kag kalan-an kaina pati mga hotels gani nga nagapagwa sang live nga hampang sa telebisyon nakaguluginan sa man slagawa kaina idabagod man sa damo-damo nga mga customer nga naglantaw namahaw plus ang kalabanan nagpinustahan ay payabo. Action firing line. Halin kaina sa gatos-gatos by postahan na ginadabalaan ko 100,000 pinustan niya. No? 100,000 may plus pa siya sa Golden State Warriors. No? Plus 5.5. 100,000 ting 100,000 tiwas ganit. Action radio. Sa first quarter daw mayo pang yuhom niya. Pag second quarter daw mayo pa. Pag third quarter, mayo gyapon. Pag fourth quarter, daw naloos na. Grabing hampang kaina mga kaakson. Masadya humalin first quarter. Pero pag fourth quarter dito, balaan na. Nabalaan na kung ano kabag-on, ano kabakod sang depensa sang Boston Celtics ang natabo kaina mga kaakson kung sa mga istorya kinalye pa nagsuli ang paya. Damo sang nasyak, damo sang mga naurungan nga mga mahilig sa basketball. Man ang ginapakot-pakot, ang ginapatihan kag ginalauman sang kadaman, napalpak, nagpaso. Bangod sa pagpati sang kadaman nga ang Game 1 nga daog kag mangibabaw ang Golden State Warriors. Ida bangod sa ilananday Stephen Curry kag Klay Thompson. Bangod sa may malawig nga pahuway ang Warriors ikumpara sa Celtics kag bangod sa ginasiling nga home court advantage. No? Correct ginagabing ginamuno ko no? Nga ang Boston Celtics waay malingkang sa ginatuwag nga home court advantage. Man kadamo sila sa mga teams dara sa NBA subong nga season nga napierde nila bisan home court pa sa nga kontra. Ginpabatyag nilang Golden State Warriors makaksono. First time ini sini nga post-season nga ang Golden State Warriors na pierde sa ila sini nga home court. Pero si Draymond Green na kakson ka sila nga why na iya. Kung sa aton babala ilong gobla. Helambal di Draymond Green why na iya. Game 1 perde kami. Why na. Why na sa amon ya. Pero malita deep inside basi ko nag-wawawan blaw. Action firing line. Game 1 is game 1 mo. Kadamo sa mga nagasilim magkaakson nga ang kalabanan nga nagakampiyon sa NBA Finals kung sino makadaog kuno sa game 1. Bintaha. Bintaha gid man kay nakauna ka. Pero hindi mo silingon nga nadaog mong game 1, ikaw makampiyon. Dugangan pa sang ang pagpati sang kalabanan ng Warriors madaog sa game 1 bangod kuno sa maayong head coach
nga si Steve Kerr mga kaakson. Man veterano na gid man kon coaching ang paghambalan, no? Sining ni Kearney kay ang coach subong sa Boston Celtics, abi nyo, player na sa una sa NBA, no? Sacramento Kings, isa sa mga team niya makaakson, kag abi nyo, nakaengkwentrohan ay pa na sila ni Stephen Curry, sang si Stephen Curry nagahampag na sa Warriors. Ang coach subong sang Boston Celtics mga kaakson. Pero ang taran nga ginalauman, ang taran nga expectation kagin mono ko makaakson nga Warriors magdaog nangindulaan. Ang resulta kaina ti Warriors pierde, Celtics ang daog, ang score 120-108. Ang fourth quarter ang magiging ang naghanot sa Warriors mga kaakson. No? Winaswasan gid sang mayad-mayad sang Boston Celtics. Kung baga ang fourth quarter para sa Warriors sa game 1 kaida daw duta nga namalhan mo. Pakin mo ang score sang Celtics sa kabugusan nga fourth quarter, no? Sa kabugusan lang nga fourth quarter, ang score sang Celtics mga kaakson 40 points. Pero ang Warriors 16 lang, sobra to nga ang abanse. Ginhanot gin sila sang mayad-mayad sang Celtics sa ikaapat nga quarter. Amo to kaina nakita tang nawong ni Curry kag Thompson ti alang-alang ka man magbarangisi, siyempre makurisong kay. Ang mga fans sang Warriors bisan wala pa matapos nga hampang, nagmatomato na lang sila gwa sa Oakland Arena. Ang boynas kag ang habyog sang kadalagan ara giya tumupa mo sa Boston Celtics kidya. Kay kon statistics ang ato sa nga pagalantawon sa fourth quarter mga kaakson, ang ila sa nga field goal percentage 88.6%. Tuman kataas dari sa simple nga sugilanon kon sa mga tira pa mga kaakson, kung polo katira, walogid sumunod. Abersin o nga kontra ang hindi sila maglalain man. Gabinura, hugliya ang pagsunod sang bula mo. Kung magtira ang pila ka mga players sang Boston Celtics. Ang ginimo sang Celtics mga kaakson, amo ning ginakabig bilang pinakamataas nga effective field goal percentage sang isa ka team sa anuman nga quarter kontra sa Warriors subong nga season. May 396 total quarters. Amo man ni ang ikalima nga best effective field goal percentage sang Boston Celtics sa anuman nga quarter subong nga season. May ara nga 404 total quarters. Ara gid sa Celtics ang boynas mga kaakson. Si Al Horford niyo, Al Horford, isa ini sa mga may edad-edad ng humalampang sang Boston kag sa NBA. Una nga nakahampang sa finals. Amo ning pagdaog nila makaakson pagkampiyon nila sa Eastern Conference. Nangin emotional gini si Horford mga kaakson. Kaya for the first time nakasulod siya sa finals mga kaakson. Kaya sa edad niya nga 30 plus, sunod nga season, hindi basta-basta nga dag-on kag sudlon mong finals mo. Pila ka tinog iban nga mga teams mga kaakson da, nagtinugulang na lang ilang sa mga players, wagid ta na makasulod sa finals ang ilang sa nga team nga ginintrahan. Si Horford daw kaangay lang daog sa luto ni mo. Ti una nga nakasulod sa finals, nag-record sa makaakson sa hampang kaina sang iya sa nga career high
sa pagtira pa sang 3 points. 6-9 kataason ni Horford ni Magkakson. Pag-inkwentrohan na nila sang Milwaukee Bucks sa Eastern Conference Finals. Nakabot na gani si Antetokounmpo. Ti naka-record sa career high ho. Sa 3 points pa Magkakson, 8 out of 6 bot silingon. Sa 8 niya katira sa 3 points, 6 ganyang sumulod. Kaina sa una nga quarter pa lamang man nagamonitor man ko kaina mo, no? Samta nagabiyahe kami kaina pagkadto dira sa may banwa sang IB Magaluna, first kag second quarter. Nagamonitor kita mga kaakson. Sa una nga quarter ti pakitang gilas diyon ang Warriors siyempre ila home court. Base karon kon kansawan sila sang mga tumanan o mga fans nila kung sa una nga quarter pa lang bansihan na sila sang ila sa nga kasumpong. So ang 3 points makakson ni Stephen Curry daw tugabang la ning nagadanlog kay na mo, nagabinura hug lang mo. Sa una nga quarter ya 21-21 ka puntos na yun niya si Stephen Curry. Way lang goro mabantayan pero naidiyahan gid sa sang Boston Celtics sa second quarter. Way sa kapuntos sa second quarter mo. Pinapungko na lang siya sang iya sa nga coach hambal ni Steph Curry sa iya paway lang na ito kay daw abot nilang imo sa nga hulag to. Hindi po sa lingon nga mga ginhambal ni Steve Kerr ilonggo to ya, hindi na kabalo magilonggo Steve Kerr. Kinahom-ahom talang nga amo na ang ideya kay ina ni Steve Kerr pahuwaya na si Kerr kay daw hindi gid pag second quarter daw babod lagi magtira sa iya kay daw gin putos kay sa sang depensa sang Boston Celtics mga kaakson. Ang yes na gani nga partner, kundi ang tawag sa sila the Splash Brothers. Ang partner yang si Klay Thompson sa kabugusan nga hampang. Ang score ni Thompson mga kaakson ara lang sa 15 puntos. Amo nang ginasiling sa mga eksperto naglaligan nga adlaw. Nga once gani si Thompson hindi maka-score sang 20 plus laban-laban daw dihado gida ang Warriors. Pero kung maka-score siya sang 25 pasaka, dako ang porsyento nga madaog ang Warriors. Tiway ka labot, way gani ka labot 20, 15 puntos lang bang si Thompson kay na. Kasi sigurado ko game 2 mabalos gini, ma-adjust gini makakson ang Warriors. Kaya mati siling sang mga players nila, labi na gid ni Draymond Green, siling ya bawi kami sa game 2. Kaya ang game 2 ang home court ara mang Japon. Pero why na ni home court advantage daw? Pinatilaw sila una lang ampang sang Boston Celtics. So, hala pa ka mo na kapadayaw sa home court advantage nyo. Ang game 1 nagkadto sa Celtics, pero ang game 2 hambal sang Warriors amon naman bal nila kuno ang game 1 inyo, pero ang game 2 amon naman. Ang lain da ba si kun ang game 1 ila, ang game 2 ila pagid. Munang pinakabos masubo nga balita para sa Warriors dara mga kaakson. Diri sa Pilipinas, bantayan ikaduwa nga coverage sang Aksyon Radio Bacolod sa ikaduwa man nga hampang sa NBA Finals. Hunyo 6 diri sa aton sa Pilipinas, so Lunes na siya. Alas 8 sang aga, so mas tulo tempranong game 2. Kaya ang game 1 kaina nagumpisa mga alas 9 mo. Ang game 2 alas 8 sa Lunes ang aga dito sa Estados Unidos Domingo sang gabi na to sila. Agda gihapon namon ang ato sa mga kaakson tutok sa Lunes
kag kun ano gid man ang mga adjustments nga himuon sang Warriors aton nga bantayan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Firing Line. 14 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawan na mga kaaksyon ang pag-atraka na sa atong sa mga balita sa bahin sang lokal. Importante, power interruption nga kung wala sang temprano nga ihibalo ang mga konsumidor. Pudag-pudag kag pamuyayaw ang ato sa nga mabatian. Ang balita nga sa maabot nga Domingo nga adlaw, pitsa 5 sang saning bulan sang Hunyo, mangibabaw ang kadulom. Mangibabaw ang kadulom. Bangod sa power interruption. Daw Friday the 13th yang daw. Mangibabaw ang kadulom. Bangod sa power interruption. Brown out. Damo-damo nga mga lugar makaaksyon ang sakop sa nga sini nga brown out. Kag ang kalawigon sini 6 to 6. Alas 6 ang aga, tubto alas 6 ang gabi. Pero ang kakatabo sa masami mga kaaksyon, kung mapatemprano man lang, tapos ang maintenance gada patigayon, why gid man nagalabot sa siling alas 6 gada, why galabot 12 oras Kung kaisa gani, alas 4 pa lang gabalik na. No? 6 to 6. Sino man nagkabati sa mga kaaksyon, subong pa lang, kung sa nga panugyan, tamakura, ang inyo sa nga balatyagon, subong pa lang dapat kamo ang may preparasyon ng adaan. Kung mayara ka mo da plansahana. Kung may lulutuon ka mo da, hindi anay pagluto, subong, kay Biyernes palabang subong. Basi karon kung mapanos na karon, pwede boss lang anay, kundi gani sa hapon, kung buwas gabi. Pero kung di man lang importante na mag-aksyon nga lulutuon ti aber, pwede man lang mabakla ninyo sang ice. Kag kung mayara ka mo sang cooler da, aber pabog na lang na cooler. Kay kung malabutan na sang 12 hours nga brown out mga kaaksyon, kag kung way ka mo sang preparasyon, basi kung matiwas ng inyo sa nga preparasyon kung pagkaon na paghambalan. Ang rason sang power interruption replacement sa mga nabilin nga wood poles, preventive maintenance sa distribution lines, ang mga lugar nga napiktuhan ti ko di siya isahon naton. Sigurado ko nga damo nga pamangkot sa bunda. Kako ni siya isahon ta, muno sa inyo kung din ini nga mga lugar, mga kaakson, basi kung maubos ang oras sa sari nga para tuntunan kag hindi pa wala matapos hindi mo ubos kompleto ang ato sari nga pag isa-isa sa mga lugar. Pwede lamang ninyo na makitaan sa official Facebook page sa NGCP. Pwede man sabahin sang Sinekok kaya nagkapagkit na magkakson. Dugay-dugay mga kakson, ibaloon na to na. Pagi sa Corporate Communications and the Public Affairs Officer sa NGCP nga si Ma'am Michelle Vicera, mapabulig ta dugang explanation may angot sari. Ano pagidibal sa nga balita sa bahin sang lokal, ang pagbalik taas sa kaso sang dengue sa Bacolod kag Negros Occidental subong mas ginakabalakan. Ang tuig 2022 padayon nga ginakahangawan bangod. Amo ini ang pagtupa sa ginatuwag nga 3-year cycle. Action Firing Line. Ang pagdamo sang kaso kada 3 ka tuig mo ng 3-year cycle. 2019 sang gindeclare ang outbreak sa aton di mo. 2019 isipon ta tupa subong 3 ka tuig 2022. Nagligad ang PHO nagsiling nga posible matabo ang ginatuwag nga dengue epidemic. Ang datos di basihan ta nagapakita nga ang dengue cases sa Negros Occidental sumaka ini 287% kung ipaanggid naton nagligang nga tuig kag ginakabig bilang pinakamataas sa bugos nga Western Visayas. Nagligad mga kakson nga adlaw ginkabig man to ni Governor Bong Lacson sa amo sa nga interview nga ang pagdamo sang mosquito-borne disease ang makaalarma na. May mando ng PHO sa mga ospital nga i-activate ang tagsa nila ka mga fast lanes matapos ma-record ang bag-o nga 96 ka kaso halin Mayo 15 tubtob 21. Isipon ta isa kasbana 96 ang kaso. Ang fast lanes amo ning
makabig siya nga triage center nga nagahatag sang prioridad sa mga pasyente nga nagabatyag sang sintomas sang dengue. Medyo may kabudlayan diri ang pila ka mga tao bangod may ara nga nagaduha-duha sa pagpakonsulta mo sa mga ospital mo. Bangod sang ginapatuman gihapon nga COVID-19 protocols. Nga kalabanan nga mga ospital di nagaobligar sa gihapon nga magpa-RT-PCR swab test. Hindi mo man mabasol ang mga tao, mga kaakson nga magkahangawa. Ning iba nagasiling na lang din nga, ay magamom lang, hindi nilang kwa. Mainom na lang ko sang tubig, timpla na lang ko sang kalamansi, malaga na lang ko sang luya, mahaklo na lang ko ininit, o kung ang iban, masalig na lang sa ginatawag nga herbal. Ang dengue, masakit man nga hindi dapat naton pagbaliwalaon. Maamo man is COVID-19 nga kinahanglan man sang taran nga kooperasyon, taran dapat magtuman sa ginapangabay sang ato sa gobyerno. Ano ba lang ulihing at ikang ginahimo sa buong sa ato sa gobyerno provincial? Ano ang mga kabudlayan sa kampanya kon may ara gidman? Tinguan ta dugay-dugaya. Malapot si Provincial Health Officer Dr. Ernal Timimbang kay mapabulig man kita explain kung ano nang ginahimo sa ato sa nga provincial government. Update sa Commission on Election kon Comelec mga kaakson, may 5 na lamang kadlaw ang nabilin, no? Magatapos na ang election period, magabiya naman ang mga nagaserbing acting provincial Comelec supervisors sa nagkalain-lain nga mga kaprobinsyahanan diri sa Negros Occidental. Attorney Roberto Salazar magabalik sa lugar nga iya siniginhalinan, pero may ara pabalas siyang dapat katapuson. May mga benepisyo pabala, honoraria, kaiban pa nga mga kaayuhan nga dapat ihatag or inugatag sa mga sadto nagserbe sa eleksyon na kompleto na bala ni panagtag kung wala pa. May eleksyon protest nga pasaka. Anong papel diri sang Commission on Election? Sa Negros Occidental ti ang kumpirmado nga may formal nga protesta. May ara sang eleksyon protest nga ginapasaka. Ti ang interview ta man nagligad mo. No, ang liwat nga nagdaog nga alkalde dira sa may banwa sang San Enrique. Kamati siya ni ang subject sa eleksyon protest ginapasaka sang kasumpong niya. Ti banwa sang San Enrique. Magluwas sa San Enrique, damo naman sa nakabalo nga ma-eleksyon protest man sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Tanan posisyon sa pagka-alkalde, mga kaakson prote. Ang sa Bacolod ya, dako sa abanse, ang sa banwa sang San Enrique, pulo lang yung abanse ito sila. Pulo lang abanse ito sang nagdaog nga o kung re-elect nga alkalde, mga kaakson. Pamangkuton tarugay-dugay, kung malabot naman ang ato sa nga Comelec Provincial Supervisor, kung bala mayara sang nagdugang nga eleksyon protest nga ginpasaka mga kakson kay sama-sami nagabading plastada sa RTC ni ginapasaka mo sa korte mga kakson kag bala napabalo ginapabalo man ni sama-sami, no? Ang Comelec sa mga ginapasaka nga election protest. Ang isa pagid sa ginahulat sang ibande kon bala may ara gin man sa nagreklamo naman angon sa ginatawag nga vote buying o kon kandidato nga nagpamakal sang boto. Ang iba nagpamakal boto daog pero may ara man nga bisan na nagtag kwarta nga may naka-stapler pa 50, 100, 200, 500, sa kilibo 200 pierde gihapon kag layo-layo pang inapukan sa listahan. Action firing line. Alas 7:23 Action Radio Philippine Standard Time. Mga madugoon nga insidente kag krimen nga nagluntad sa Negros Occidental, Victorias kag Himabaylan. Aton sa nga pagasintruhan sa Himabaylan masubo ang nadangatan sa isa ka lalaki. May edad na ni senior citizen nagtabok sa suba nga permi man niya ginalabayan pangbagod sa inibaayong nga tiyempo nag-ulan. Action firing line. Ang pagpati nga nalumos ang biktima kag nadimalasan. Ang kaundan sa istorya sa mga kaakson na tutukan taman dugay-dugay kay nakuha ni Akson Zel Minardo
Ang inisal nga detalye sa nga nga balita gikan dira sa Himamaylan PNP. From Himamaylan to Victorias, inom-inom kag kinalipay ho, nagdangat sa kinagambo, isa ang natiruhan kag pilason ang report nga magtiyo ang involvado de. Pero ang inisal nga investigation, inisal nga report nga nakuha naton mga kaakson, aksidente o kon accidental firing ang natabo protek komparmahon tani dugay-dugay gikan mismo sa ato sa nga kapulisan sa syudad sang Victorias. Alas 7:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita Nasional. Nagauyog nga balita. Uyog niya nga tutuod kay balita niya angot sa natabo nga linog. Aksyon Radio! May isa ka 5.6 magnitude nga linog mga kaakson. Tumayog dito sa may Surigao del Sur. Kainas ang aga ni. Mag 5.6 mulubaskog na ni. Ang report sa nga Feebox nagasiling nga ang linog isa ka tectonic. Nabatsagan las 2.54 kainas ang kaagahon. May kadalumon nga 9 ka kilometro. Ang epicenter ara sa 49 kilometro. Bagat nan sidlangan sang Kagwait, Surigao del Sur. Intensity 4 nabatsagan sa munisipalidad sang Kagwait, Bayabas, kag San Agustin sa Surigao del Sur. Intensity 3 sa Bislig City, Hinatuan, Surigao del Sur, sa Rosario, Agosa del Sur. Instrumental Intensity 1 na monitor sa Tandag City, Surigao del Sur, Nabunturan, Davao de Oro, kag Kabadbaran City, Agusan del Norte. Ang ginabantayan among ginakakulbaan nga aftershocks kag kond. Ano ba na ang ginbilin nga kahalitan sini subong palayon pa nga gina o sisa. Action Firing Line. 26 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ta check ang ato sining NJCP, no? Kay pa-explain ta kay Ma'am Michelle Becerra, di naman ibag-o sa palamatin anta ang schedule nga power interruption. Di ta ni malikawan kay ang pinaka-purpose sa maka-aksyon para nga ay hindi matabo ang mas dako-dako blang peligro or mas dako or malapnagon nga brownout. Kamati ang ato sa mga distribution lines nga kinahanglan man isang maintenance. Mamo sa tawo bla, mamo sa salakyan bla. Kinahanglan nga i-kondisyonon. Ay karon kon hala mo lang da ka pabaya nga maghanot lang sang puwersa niya sa ulihi makabatsyag mana sang kakapoy pero sa aton bla. Action Firing Line. May mga maintenance activities mga kaakson, may mga pag-ilis sa pila sa ka mga ginatawag nga wood poles. I-check tan importante na kagin check ko diyo daw dako nga area sa may downtown sa syudad sa Bacolod gid. No, kag iban pagid nga mga lugar diri sa Negros Occidental kag Bacolod ang maapektuhan sa ring 12 oras from 6 to 6 nga power interruption this coming June 5, 2022. Action Radio! Magluwas sa aton sa mga kaakson ginabantayan nga sitwasyon sa elektrisidad. May ara man kita sang dapat nga tutukan man balita angot sa supply sang tubig tay baw kadamo permi daw adlaw ang akon sa communication damo sa mga mensahe nga sululod di angot sa pamangkot bla akson marlo na natabo sa amon di man. Nga ang tubi na mo diya nga daw tok-tok yang kagwahaw. Amo na permi bati anta. Sa ato sa linya, Ma'am Michelle Becerra sang NGCP. Online sa Firing Line. Ma'am Michelle, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good evening, sir. Good evening, ma'am, sa ato ng mga listeners dira sa Action Radio. Salamat, ma'am. Pabulig ko siya mo explain sa sining natalana nga power interruption this coming Sunday. 12 hours kayo ni, Ma'am Michelle.
Yes, sir. Oo. Thank you no sa paghatag sang tinion sa NGCP kay para i-announce namon nga may ara kami nga gin-request bala sa Sineco kag sa Nuseco Okay. nga may ubrahon kami diri sa amon nga Bacolod Substation. May upgrading activities actually nga ubrahon diri sa Bacolod Substation Mhm. affecting Bacolod Reclamation nga iya ka Sineco kag ang iya ka NGCP nga Bacolod San Enrique nga linya. Mm. So that's from 6 a.m. to 6 p.m. Ang mga konsumidor nga bali ang apektado bali no nga mga substations under Sineco amo na siya ang ila Astes Gonzaga, ang Reclamation, ang Sumag kag ang Nag-asan nilang substations. Ang sa side naman niya sang Nuseco ang ilang nga La Carlota, Valladolid kag ang ilang nga San Enrique nga substations. So amo na siya no kun ang mga konsumidor nga naga-connect dira sa mga na-mention nato na mga substations, wala sila sang kuryente from 6 a.m. to 6 p.m. Kay kinahanglan major nga kinahanglano nato no ang upgrading activities sa dira sa Bacolod Substation kay tungod gani sir no nga before maglabot ang kuryente sa Sineco nga mga substations, maagi anay ang kuryente sa transmission lines ng NGCP, sa transformers ng NGCP. So kung in case may problema ang transmission lines, ang transmission facilities no, hindi Japon makalabot ang kuryente dito sa Sineco kag hindi man ma-distribute sa Sineco pakadto sa ato mga panimalay. Okay. So amo na siya no nga hangyo kami sa mga konsumidor sa pag-insyende kay amo na nga nag-early kita pa-announce no kay para kay balo kag makapreparar sila. Although ang mga preventive maintenance activities no wala ni siya, hindi na siya makagarantiya nga 100% no, hindi kita maka experience sa mga unscheduled power interruptions, pero kahit paano no ma-minimize kay tungod nga proactive kita kag malanta ma-anticipate na naton ang problema antes pa lang mag-abot. Okay. Sige. Hindi mo silingon ma'am nga tanan gid nga mga lugar nga area sang Sineco kag Nuseco mag-experience sa brownout o this coming Sunday kundi pipila gid lamang. Hindi bali no hindi tanan na Okay. clarify ko lang sir no kay Yes. basi bila nagapaminsan nga bilog nga franchise area sa Sineco kag sa Nuseco. Hindi bali sa liwat no ang mga feeders lang nga mga nakakonect sa mga under Sineco Astes Gonzaga, Reclamation, Sumag kag Nag-asan substations nila. So apat ka substations ng Sineco. Kag tapos sa Nuseco naman yung side La Carlota, Valladolid, and San Enrique nila nga substations. Ang 6 a.m. to 6 p.m. man na, basi may mga ride-on activities man na ang cooperative. Kaya usually, kung mag-shutdown man ang NGCP, sila man since wala naman lang power no ang ilang substations kag ang mga distribution lines nga naka-connect dira sa ilang mga substations, ginagakandak man sila preventive maintenance man nila sa ilang side. Okay. Ma'am, kadamo sa mga nagapabangkod diriyo luyag nila may buluan gid sa tiniran nila nga lugar at silin ko sang gin-check ko ang mga lugar nga affected tuman kadamo gid. Then sila pwede makapagig-angot sa niman. Sir, may ara no ang aside sa kay NGCP nga naga-announce kami kay tungod amo niya request no ang preventive ang shutdown sa Domingo nga adlaw that's June 5 sa Sineco nagpagwa man siya sang iya nga press release although ang rason nga iya gid na NGCP nga request no pero dito naka-specific nakabutan dito mga specific areas nga apektado. Dili naman niya kay ang ma-mention mahambalan ni NGCP no hasta lang kami sa substations ka affected. Ang dili naman niya sa Nuseco pwede sila makig-angot basta sa Sineco, Nuseco kung diin ang ilang mga feeders naka-connect na substation. So mas maayo gid niya amo na ganing advice nato sa mga konsumidor hibaluon gid ninyo kung diin wala naga-connect ang inyo nga mga feeders kung diin nga substation sa Sineco or Nuseco kay para kung mag-announce man gani ang NGCP at least makadasig sila makahibalo pero man sa Facebook account man sa Sineco nagpagwa man sila sang ilang nga press release nga may mga munagan may request ang NGCP from 6 a.m. to 6 p.m. sa Domingo nga adlaw kag dito
specific nga mga areas ang nakabutang dito. Oh, ining request ninyo bala ma'am, ano ni man, kada bulan gid kinahanglan ni gid nga sang maintenance activities or sinimana or what? So, bali may ara kami no sa whole year bali may nakaplano na. So Okay. bali let's say sa Subong no sa diri kita ma-focus sa Bacolod substation. Kung nagasaylo naman kami dito sa Cadiz. Depende na siya sir no kung diin ang mas critical nga kag kinahanglanon ginay dayon naton nga sang attention. Aside sa ato ng mga transformers dira sa substations naton, may ara man kita no nga may mga clearing activities man kita nga ginakandak sa linya naton. So ang mahitabo kung for example may ginaobra sa sa transformer bisa aton nga substation, Okay. may ara man may mga linemen man kita nga nagaobra naman niya sang mga clearing operations. Pero gina-schedule na siya sir, hindi man nakakada bulan Yes. depende gina siya ya. Pero may ara kami ng planning team nga naga-evaluate ka ginassess na siya no kung diin ang pinakauna anay nga tandugon dayon dito naman sa sunod hasta naman nga magkalakuman naman. And then next year naman no pareho bala sa lawas ang tao nga kinalan check up kinalan maintenance. Yes. So ang aton nga mga equipment, ang aton nga mga linya especially nga expose na sa ulan sa init. So kinahanglan gid naton ya nga i-maintain kag kinahanglan naton check upon from time to time, sir. Yes. Anyway, Ma'am Michelle, mas maayo ni nga temprano pa no na pabalutang ato sa nga anunsyo sa ato sa nga mga konsumidores. Unless mayara ka idugang Ma'am Michelle. Wala na sir no, ang ako lang Okay. maduga gapangayo lang kami no sa pag-insindi sa ang ato ng mga konsumidor no nga amo na mas maayo nga gin-announce naton mas temprano kag salamat gid no sa istasyon ninyo sir sa paghatag man sa amon tiniun no nga pag-advise man sa ato ng mga konsumidor para hindi man sila bala makibot, hindi sila ka grocery bala nga magkalapanos bala sa ref nila Yes. na preparahan kag amo na hindi man lang ni para sa NGCP kundi amo na ang gusto man namon nga maghatag man sang insakto nga serbisyo amo na nga kandak kita sa mga preventive maintenance, mga upgrading activities sa aton nga mga linya. Ma'am kag Miss, sa aton mga yes. equipment. Ma'am Michelle Visera sang NGCP. Thank you so much kag mayong gabi, ma'am. Ay, you're welcome sir, kag salamat gid sa inyo tanan kag mayong gabi. Action Firing Line. Las 7:36 Action Radio Philippines Standard Time. So may isa pa kamo kaadlaw nga preparasyon mga aksyon buwas nga adlaw. Sabado sa nasiling tara kay kadamo gid sa mga nagapamangkot diri sa ato sa communication. Din na aksyon Marlon sa amon di mapektuhan kami, no? Check nyo sa FB page kay kadamo-damo sa mga lugar, no? Nga nakit-an naton nga mapektuhan sang saning schedule nga power interruption. Sa NECO FB page, pwede ka mo magkasulod dira plus sa bahin sang NGCP. Hindi malikawan kay para man sa pag-on no sang saning mga distribution lines, ang mga daan na mga kakson kinahanglan islan bag-o, ang mga tuktokon kinahanglan kuhaon, kag kinahanglan ilisan man sang bag-o Action Radio. Sige, las 7:37 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Selwan tanang ato sa mga gamonitor sa live stream. Melvin Peñafiel, good evening Action Bar. Kurt Nathaniel de la Torre, monitor lang Porok Kadulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, salamat gid. Alex Fuentes, good evening sa imo Action Bar. Salamat gid Alex Fuentes listening ag watching. Jonalyn Ninyal de Quiripito. Okay, good evening. Tamayaw ko kay Ying Ying kag kay Rafa nagamonitor. Okay. Eldred John Gunura, good evening sa Marlon. Pwede ka pag-greet kay Eldred Hardenico Gunura, permigid kaya pamati sa Action Radio. Salamat. Alma Gonzales Possession, good evening Action Marlon. Monitor lang kami sa Barangay Mansilingan. Sige. Si Engineer Tokayo ko Marlon Possession. Kamonitor ba na? Ronald Vicera,
Akso Marlon, monitor lang ko di sa La Castellana. Greet lang ko asawa ko nga si Juliet. Dira sa East Home 2. Salamat, God bless. Okay. Idilaos, good evening, Akso Marlon. Arela kami Nanay Isabel, gamonitor, Victoria Sri, Jonalyn Ninyal, Dikripito. Good PM, tamyaw ko kay Errol Tagakay, kay Earl Franz Tagakay, kag Kit Macariola, pabati. Mayong gabi, Akso Marlon. Okay. Taga ARV, mayong gabi. Okay. Ana si Noro Milail Oligo, Ralph John Berenya. Gamonitor kami, Villa Angeles. Okay. Inday Blaza, good evening. Please greet Michelle Magno Romelo. Happy birthday. Thank you. Ralph John Berenya, Villa Angeles, Fortune Town. John Salazar, watching from Barangay Tabo, Ilog. Tamyaw ko, mga pamilya Salazar. Hiner Salazar sa Talakdan, Kawayan. Mayong gabi. Mila Luigo, live, Bani Cafe, Highway, Tangob. Okay. Elvira Gilogo. JR Mainit Region, mayong gabi, monitor. Rona Rihida Trava. Good evening, Akso Marlon. Monitor lang kami, tamyaw ko lang. Sinang Rosevic Montalvo, Tatay Tidi, thanks God. Mila Luigo, tamyaw ma'am. Vanessa Star, kag Doc Batbayaw, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Monteza. Okay, Kristen Menyas, Villalobos, Virgie Olpinda. Joshua Bia, Toto Joshua. Okay. Roming Estrabon, Hidalanga. Good evening. Roming Hidalanga, Gabanitor Subong. Okay. Barangay Talaban, Himamaylan, Gabanitor. Jovi Mudares, Ricky Soriano. Ari ko din sa may Boracay. Salamat ba? O kanami isang ginhamtangan ni Tuto Ricky. Si Imbong Diocampo. Ara sa may Maaw. Okay. Leia Younger Esquivel, good evening. Magallanes Ninfa, hello. Monitor sa Barangay Elhis, Georgia Gargasiran. Good evening. Salamat, Gid. Athea Kim, si Inday Athea, Ana Sinuro, wala katapusan nga kayo hanay, amo man gyapon periman, gyapon brownout. Partial lisiga gyapon. Okay. Rejan Tan Villalon, watching from Barangay Purisiba, Manapla, Ana Sinuro, namigid pahambalon sa radyo. Oh. Mayo sila lang intindihon pro mga hindi mana maintindihan ang mga tao. Sige. San baya, balikan ta kamo dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is sa atak ng alas 7, kantuan tayo nga to sa ring patrol kay naging munota. May isa ka aksidente nga natabo sa sunod sang Himamaylan. Grabe gurong ulan man nga na-experiencehan sa mga tao dito sa Himamaylan City, no? Or kasi kon gaulan sa bukid kag grabe ang dalokdo sang tubig bla. Ang ginatawag na dalokdo kadamo na sa mga nagkalabiktima sa dibo. No, sa bukid-bukid nga area kag sa iban nga lugar diri sa Negros Occidental. Maisa ka senior citizen or may edad na ang report ka na baton ta nagtaboks dalan ginapatihan na lumos. Check ta nga to sa ring patrol with Axon Zel Menardo. Police reports. Sa patrol ta, no? Police report man na tumukan ko di man. Sige lang, okay lang. Axon Zel sa report please kabin. Action Marlon, patay ang isa ka senior citizen isang nasapwa na ini matapos maanod kag nalumos ini sa subaya sa Himamaylan City. Kung sa diin ini ang biktima ang ginakilala si Vicente Tugahan. Vicente Tugahan isa ka 69 anyos kag residente sang City Tungo, Barangay Kabadjuan, siyudad sang Himamaylan. Sunod sa investigasyon sang kapulisan, nagabisi
nagbisita iniya ang biktima sa nga utod nga lalaki sa amuman nga lugar Action Marlon mga alas 6 sang gabi sadtong Hunyo 1, 2022 sa tagpapuli na initong panig sa ilang panimalay sa nagtabok ini ang victim sa isa ka kasuba dira man mismo nga barangay sa syudad. Naapisar pa sila nga nagadaludo ang tubig rason nga ini ang naanod sa nalumos sa amutong nga time. Grabe ang ulan sunod sa kaya police captain Hipilanggo ang PIO sa Mamayla City Police Station. So wala man ini utod ini ang senior citizen sa pagtabok kay ni casual na kung daw naanda niya naman nga magtabok-tabok sini kung magbisita siya sa iyang utod nga lalaki sa mga alas 3:45 na nga sang hapon sa dong Hunyo 2, 2022 man sa nasapwa na ini ni Kagawad Untalan. Ang Kagawad man siya nga barangay sa Badyangan ang bangkay sini nitugahan nga amo ini ang biktima sa suba na yatong pangitlan amo man sa gihapon nga barangay sa syudad. Sa kagini karon na Action Marlon na ginahulat atas sang Himamaylan City Police Station ang autopsy kaga post-mortem examination sini sa nga victim para sa nagakaigo nga disposition. Sonjel, ano gani ito ngalan sang suba nga gintabukan niya? Ano yes, nga barangay? Ano nga barangay na? Suba ini sa nga barangay sa Badyangan pero dito siya na recover na sa may Pangitlan River na. Pero pareho man ini nga lugar sa barangay sa Badyangan man sa gihapon syudad sa Himamaylan Action Marlon. June 1 siya nagtabok sa suba pila ka oras pasabot sa lingon na missing pa ni siya. Correct kay June 1 ini siya mga alas 6 na anod nasapwa na siya mga pasado alas 3 na sa Hunyo 2 nga Action Marlon. So kahapon ni siya nasapuan. Yes. Correct. Ang nakasapos ni amo si Kagawad Untalan mismo barangay Kagawad man sa nga barangay Kabadyangan. Pagtabok ya ano natabuan nga gabogos-bos ang ulan o kung dalo lang sa tubig? Nagadaludo na iyang tubig kaya suno kaya police captain Hipilanggo nga grabe ang ulan sang amo sadto nga adlaw o kana tiyempo mga halin sang hapon no sa nga natabuan didto. So nagabaha-baha na ininadaan sang pagtabok ay sini sa nga isa ka senior citizen Action Marlon. So mayo kay nakita dayon ang lawas niya ni halin sa gintabukan niya layo na apukan sa lawas niya. Correct Action Marlon na pero ini subay man sa gihapon ko na nagasugpo nang ini ang suba sa nga barangay Kabadyangan kada sini sa nga Pangitlan River man Action Marlon. Sige Action Gel. Yes, Action Marlon para sa bugos na detalye, pamatian bala naton ang pahayag ni Police Captain Romulo Hotcalango, ang PIO sa Himamaylan City Police Station. Bali, nagluntad ang insidente mga 3:45 kahapon, pero nai-report ini siya mga nakalipas ng sobra isa ka oras. Bali nga, ito niya biktima, naglagaw ni siya sa iyaman nga utod, sa same nga sityo o barangay, pero sa tabok suba. Yes. Bali, ang ina nga suba nga ginagyan niya, regular yagid ni nga ginaagyan. That time lang sa natabo ang insidente, wala sa nagkumpiyansa sa kay sa inang adlaw, maulano na siya. Dayon amo to natabo ang flash flood na anod siya. Sir, sinunod rin gani ang aton nga victim siya, kag pila ang edad? Si Vicente Tugahan, gapangidaron sang 79. Sir, isang tiyempo, sini ko nga sa diin naanod ini ang biktima, may kaupod ini siya, sir, sa pagtabok sini sa suba? Wala ma'am, siya lang gid isa. So, sir, saan o na ini nasapuan ang biktima? Bale, ang nakasapos ni siya, si Kagawad Untalan, antes sa nadiskubriyan sang nagtahaw ng ulan kag ang flash flood. Inisubong ang bangkay sang biktima, di ina ni sir, nag-request pa kamo autopsy kaga post-mortem man, sir? Bale, ang iyang bangkay subong ara sa LSP Spinera. Yes. Isa mo na-requestan naman na namon sang autopsy. Yes, so Action Marlon, no, condolence gid sini sa himata kag amo ini pahanumduman sa aton nga mga kauturan nga kung nagadaludo na ang tubig, so hindi na mag-attempt pa nga magtabok sa suba o kuna sa diin man sini nga mga sapa Action Marlon.
Balita gikan sa Patrol, Aksyon Gil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Mas subo nga balita para sa pamilya sa ring 69 anyos ang pang-idaro na. Base kun baskog paman, muning gati hambal sa nga pulis sa himabalan na PNP, amo na perming lugar, amo na permi ang suba nga ginatabukan niya sa area. Magsiling kita ganit do mga kaakson, damo gid sang hindi baya maka-preparar sa mas temprano, di ba? No? Ang do kon ka isa may doon duman nyo sa isa ka trahedya to din ganit to nga lugar man. Nga nakuhaan pa ganit sang recorded video bla. Drone nga video. Alain-lain gito mo, no? Do man tong bumira sila to, kapaligo sila sa suba, gainit ya. May mga bato kagang suba, hindi man gani, ya siling ang pagbagosbos ang tubig, do ka normal man lang. Kung galing kay golpeadang pagbirada sang tubig galing sa bukid bla, sos pilagid tong nagkalamising una, kag pilagid tong mga nagkalabatay. Action Firing Line. Dire sa Negros Occidental sa Rasaling tara, kon balikan ta mga insidente, mga trahedya sa ring biktima sa dalo-doho, damo-damo naman. Sa manang halong gid, basta gani kita tanga magulugal umon ang panahon, di ba lang importanteng kalantuan ta, paiway anay na. Hulat ta nga inamagka-sure bla ka, 101% bla nga pagtabok mo sa suba, way sang peligro nga tubangon ka. Action Firing Line. Subong nga daan gin declare na sang pag-asa nga ari kita sa panahon sang tig-ululan, kapangibot kon kay isang pagtupa sang ulan mo. Di bla, nagliligad to na lang alang gani ko lakat kos dalan, gulpi lang nga bumusdak ang ulan. Mayo lang kay manasundan ko nga may gadala sang payong na mayong dalang ko sa iya. Action Firing Line. Dugay-dugay, naghulaw man ka, nagbalik man ang init nga panahon. Action Radio. So, hindi gid maintindihan, no? Sige, iban gina high blood na eh. Basta mo na nga kon kaysa ginagulpi, ginakibot sila sang tiyempo, bla basa sila. Basta alipuduhan nila, gina high blood sila. Tikon high blood, ginarekomendar ko mo niyo. No? Basta high blood or diabetic bang kada, panyawan herbal capsule with mangustin. Kaya naman na perming nyo sa nga tumaron. Milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa aton. Amon isa ang manunggal masursuran ang problema ninyo. Kag kon nagapalang luya lawas nyo, damo subong sa nagabatsyag palang luyang lawas, labi na kon matugnaw ang gabi, plus pag lagaw mo kon adlaw, init, pagpuli mo, luya lawas nyo daw. Pero kung may balon ka mo nga panyawan herbal capsule with mangustin, hindi dayon mag-epektong kaluya sa lawas nyo. Ang milagrosa na kapsula pwede ining mabakal sa RX Drugstore, sa Mims Pharmacy, sa Caro Pharmacy, kag sa iban pa nga mga butika sa inyo sa nga lugar. Basi lipat ka mo sang Life Extension Vitamin D3, isa lamang ina sa produkto sang Life Extension Philippines. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diary. Nagpadala sa duga kami sa mensahe Raytan John Villabolon. Okay. Okay, salamat. Salamat gid. Ana sinuro Rihanna Bril
Pastidio, good evening, Action Marlon. Tabyaw ko, Tagala Castellana. From Lapu-Lapu City, Cebu. Ana Senoro, salamat, Gid. Malumina, good evening. Janet O. Kendo, mayong gabi. Negros, watching from Imos, Cavite. Rosel Fulgencio, Susana, good evening. Josel Juliesa, tapos offense wins game. Defense wins championship. Warriors, offensive-minded kaayo. But sa Plastada, subong sang 3-star players sa Celtics nga puro 2-way players. Mabudlayan gid ang Dubs sa ining series. May punto, no? So, hindi makasiguro ang Warriors ni. Kativer, good evening. Action Marlon, salamat gid. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat umansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Aligad sa tak ng alas sa 8, kainasang udto mga kakson, nagkanto kita personal sa may banwa sang Isabela. Ini istorya pasanyog turismo ni siya. Kay imat-amat nagabangon subong ang tourism industry diri sa Negros Occidental kag sa bug-os nga Pilipinas. Halin sa halit kagintuga sang pandemya ining COVID-19. Ang Mambucal Summer Resort ginbuksan na sa publiko. May mga adjustment kag development nga ginpatigayon. Ang ginkantuan ta kaina sa banwa sang Ibi Magaluna sa may barangay Madalag, no?
mayara sang bag-o nga lagawan naman ang mga kakson taraho. Ang Isla Madalag. Isla Madalag nga akaladtuan katahom, no? Inisalp lang man itong inang presentation nila pasanyogon pagid nila dugang ni kagdugangan sa ginatawag nga ining floating river restaurant la. Daw maamo dito sa mga area sang probinsya sang Bohol wa. Action Radio City Hall Report. Pero diri kita na sa Bacolod City Hall nga mga balita with Action Art Ayhopon. Action Art mayong gabi sa report please kabin. Mayong gabi Action Marlon kag sa aton sining nga mga ka-action. Naunahon ko lang ang ato lang ginpalayag kaina sang tagpamuno ko negosyante man dito sa National Presidential Advisor on Entrepreneur nga ti ang iya recommendation kon mahimo palang ang pagsuksok sa face mask Action Marlon ang amat-amat ng dulaon. Uy. Kay siling niya mas mayo ini nga maganyat pagid ang publiko sa pagwa kag ten kumpiyansa sa tao nga magwa gikan sila puruyan mangin open naman o kon magabukas naman pero di damo sa mga nagkontra man sadto nga mga eksperto kay sila paglantaw sa Marlon hindi gid sigurado nga maghatag ina sang 100% nga gina-expect sang sining nag-proponer mo kay kung madumduman ang luyag diriya ni Presidential Advisor for Entrepreneurship na si Joey Concepcion optional ng paggamit sang face mask sa mga Pilipinon. May mga doktor kanina mga experts nga nagpalayag man sa ila worry nga kung tugutan ini nga hindi na mangin mandatory yung pagsuksok sa face mask particular na sa mga pampubliko nga lugar. Imagine on Marson Marlon may nagawa nga report today nga may mga bago naman nga sa bayan. Now, gin-localize na ito kagin-check sa local government of Bacolod City. And of course, isa sa nga ito siniging kuhaan reaction is Vice Mayor Elcid Pamillaran nga mo nag-serving na local IATF chair sa nga Bacolod City. Now, sunod rin kay Vice Mayor Elcid Pamillaran, sila nga mas nami sa sila nga mga lihok o kung ini nga mga plano ang maghimo sang decision Action Marlon ang National IATF na lang kay sila nga tiara ng komposisyon mo halos tanan nga mga experts kag government agencies ang nangin kabahin sining National IATF kay sining nga para at least mangin official kag ang namin paggamit napilin na malang ni isang kabulan na malang ho antes ang pagsulod sa bagong administration sining nga kulaton na lang daw kung ano man ang ila sining mga guidelines sa ginanantaw nga pwede himuon at least ang pagkambyo ginman sa mga regulasyon mag-aagig sa nagkaigo o kung nakasanto na pagtuon. No? Hindi kayo tigulpya dalang based on the recommendation na mo na Action Marlon to sila nga hulaton ka na lang kung ano ang mangin desisyon diri sa National IATF. Yari si Vice Mayor Elcid Pamillaran. Ang aton na kuryente. Si Vice, okay. Si Vice Elcid, ara na sa, okay na. Dalangin Action na Art kay gina-plastar pa sa sering materion si Vice Elcid Pamillaran. Balik tayo na Action Art. Personally, hindi mako, I'm not a medical doctor and that si Joey Concepcion is also not a medical doctor. Ibilin ko niya for me sa National IATF sa DOH sa pag-decide. But then given nga ang aton cases are going down, ang ga-average lang gani ang entire country or ang aton nasyon sa mga 300 So
Bilin ta na sa mga expert siguro action art. Whatever decision yung ipapanaong siyang national government pati yun many times sa Ako na action, Mara, ang portion sa palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Now, isa pagid ka development, ari ay sa June 9, may ara sa gintanan nga pakigsapol ang hanay sa marigosyante diri sa sudad sa Bacolod, composed ini sa mga Chinese businessmen, ang mga Chinese or Filipino-Chinese parang mga businessmen upon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry sa diin imbitar nila ang mga local officials sa Negros Occidental kag Bacolod City that includes sa ilan ni Mayor-elect Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga mo nang initially na palabutan na nila sa official communication. But ang target diri sa MBCCI tanan halos ng mga local officials kag top officials sa province kag Negros, kag Bacolod, ang ginapadalaan sa sining invitation. Ang tuyo sa pagsinapol nga ginaduso diri sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga at least ang ilang mga concern kanila tubang sa mga problema sa Marlon halin sa problema sa petroleum products, problema sa presyo sa kuryente, ang problema sa pagsaka o padayon nga increase ang mga balaklon o food products, kag ang ginakabalak-an gid kag pag-umpisa na gid sa ginatawag na tungkwas na adlaw sa wage increase diri sa Region 6. Kaya sunod diri sa kay Sir Frank Carbon, expect sila kay number 1 si Mayor-elect Albi Benitez kag Vice Gov Jeffrey Ferrer, mga kandidato kag isa sa mga naging supporters last election ni President-elect BBM. Nag-expect sila nga base pamatian pa man lang ang ila sini pila ka mga concern para man nung sulbar ang ila ginaagwanta or ginaaguniya subong. In fact, ang siling din ni Mr. Frank Carbon Action Marlon, ang forecast nila after sining mabinulan o at the end of the year, kung hindi ni mapunggan kagway himuon ng national government, base maglabot isa kagatos ka pesos kada litro ang presyo sa gatong. Kasi nga magamo na baldagid no ang sitwasyon. Yari si MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Ang aton na kuryente. Swerte man katawan sa bilog ng Pilipinas, we're one of the highest. Upod pa na siya ang sige man saka sang pagkaon. Basic na ton, no? Ang isa pa subong nga ginalibugan namon, we have one of the highest, if not the highest increase in minimum wage. Plus di kuryente, apat ginakabagyo nga tubang sa tong laslas subong. Gasala-sala kami, no? Kuryente ka mahal. Ang aton fuel, sige lang saka. Bimod madabot sa spectrum namon before the end of the year, madabot sa 100. Why, unta tanghira mo. Inyo Madrid 100 ang per liter ng diesel, no? Di nga nayan pagkadto. Ang kuryente, pagkaon, no? Dugangan pag isang sweldo, eh. So, amo ina subong. Puwerte gid ang lingin ng ulo namon. In fact, that's why pila na ni ka adlaw, ang amon nga concentration, number 1, anay isang wage increase kung paano namon ini nga mapunggan. That's why may mga appeal kami, kabalo ka man siguro, no? Napadala na namon. May bulig sa aton ng mga politicians kay Mayor-elect Albi, kay Congressman Greg, kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa June 9, matelipon kami na ang bilog na business sector sa Bacolod, ang Chinese kag ang MBCCI, and how to discuss with the politician. Kabalo ka man, we have to work with our government. Kay hindi namon pabayaan nga negosyo magkalasira, magkaladula og raw or else. Boy, siguro madugangan siya kung wakatuig naman pag-recover ta, no? Yes, sir. So that's why nga subong ang aton nga kwan nga amon anay which we have control away paano mapunggan ining 10 to 10 pesos nga increase sa magagmay nga kwan, no?
nga sweldo daily. Ina ang kuryente na galibog ulo na mo kay way ka control. No, kan gobyerno hindi man siya kasad sa buong subsidy sa mga negosyo. Amo na aksyon Maylon, ang person sa parayag ni Mr. Frank Carbon, so balantayan na to nini ang ila meeting after June 9 kag tibos si batayan talaga sa Doli no ang ilaman monitoring niya o the implementation naman sa wage order number 26 nga mo ini ang nagapatuman sa dugang uhon tagtaas sa sweldo sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Aksyon ay kay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Akson Art, 33 minutos na nakaliga sa tag ng alas 8. Barantayan na kung ano mangin resulta sa sinapol nga pati kayo noon sang kilala nga mga personalidad kag politiko, hindi labang sa Bacolod kundi pati na sa Negros Occidental. This coming June 9, Webes na sang adlaw. No? Baloon tara kay ang agenda sa ila sa nga paghamalan parang basi palang mapangitaan sa iban pag-isa nga pamaagi ini kay nalukdo nga problema gapon sang aton sa nga nasyon Action Firing Line. sang Bacolod kag Negros Occidental mayo man na kay antes magpungko ang bag-ong administrasyon dire sa Bacolod City. At least mayara sang pila ka mga na plastar na nga mga plano kag ideya. Action Radio. Kay na mga kaakson, sana silentara nagkadto kita dito sa may area sang Banwasang Ibi Mangaluna, partikular sa Barangay Madalag. Banwasang, munisipalidad sang Ibi Mangaluna. Mayara sang pagpresentar kay nato si Mayor Marvin Malacol o kon Malacon sang Isla Madalag Eco Haven. Mada ang Ibi Mangaluna, isa dara sang pwede gid nila nga mapabugalbla kon tourist destination ang paghambalan ang tumungtong Mangrove Eco Trail. Nakadtuan ta man ni personal. Kanami sang lugar kon ginapalibutan sang mangroves mo. No? Kagka bugnaw plus ang dapya sang tubig sa dalom may ginalatayan ikaw nga tulutay-tay nga kawayan sa punta may masugata si ibo nga mga alagit-it kag kabog katahom, no? Pwede ka makasolo standby, makapulong pungko-pungko, makakaon-kaon dara sa may tumungtong Mangrove Eco Trail. May ara isa pagid dara mga kakson ka resort o galing kay private inihambal kay na ni Mayor Malacon, isa ka river resort. Ginapanagiyahan sa isa ka pamilya. Dara sa may barangay Kunsing, Hacienda Fortuna. Pero ang highlights kay naya, sang aktibidad amo ni ang blessing nga gin patigayon sa Isla Madalag Eco Haven sa Barangay Madalag. June 3 to 26 nga aktibidad may kantaran sa Municipal Environmental Month. Buwas ka adlaw, open na ining Isla Madalag Eco Haven. Siyempre ara sa may barangay Madalag, isa lang kina sa nakakuha atensyon sa akunto. Ang dalan pasulog sa siring Isla Madalag ni, man malabay kaya sa ano to man dako ka jeb to. No? Way man sang problema, no? Kay way man makasablag sa alagyan sa dalan. Galing kay atop sang gym la na sakop yang isa ka dalan mo. Isa ka lane sang dalan. Tibuas nga adlaw luyag ipabalo ni Mayor Marvin Malacon nga magabukas na magabaton sang walk-in nga mga customers may floating restaurants. No? Dutay pa malang kay mati panugod pa malang. Perting plano sa mga kaakson plano sa dugangan. Kag may ara lang environmental fee, mga pulok pisos kay usaron man pamakal sang dugang
mangroves kay parang dugangan man ang tanom sa palibot mga kaaksyon. Kaysa una suba lang na da. And then ginadungkaan sang bila ka mga bangka bla. Di siyempre may mga panimalay sa kilid sang suba. Sa picture na bla, sa laragway sa ato sa ring live stream, inang mga dekolor nga balay kita nyo, ginastaran sa tawo na siya. No? Sa iluhan, pangitaan na sila lugar nga sarang nga masiluhan. Mayara na sang nakita si Mayor Malacon nga dito sila sa iluhon. Kay pahamtangan kung butangan na sang kubo-kubo man. Kubo nga pwede man matiniran sang luyag magbisita na mga jutay man lang 15 to 20 sila ka mga pamilya. Tibuas ka adlaw, pwede na magkabaton sa bisita niyo. Ginisalb lang ang schedule nila alas 10 ang aga magabukas sabto alas 8 sang gabi para lamang sa adlaw nga Biyernes ti kay naabi Sabado kag Domingo. Biyernes, Sabado kag Domingo lang anay. Kay base sa ulihi matingwaan mo nga mabuksan kada adlaw. Ang isla Madalag Eco Haven nga ginapalibutan sang mangroves 5 hektarya mo, no? Ang mangroves mga kakson tumtahom kag kon mapatahom pagid base kon hindi lamang mambukal ang dugukon sini base kon isa man sang dugukan sang linibo ka mga turista kag mga bisita. Yari si Mayor Marvin Malacon sang EB Magdaluna. Hindi ni untat niya development kay we're planning more pagid to accommodate tourist no baka dire no. One of that is ini mga balay we're planning to relocate them nga butang sa saktong nga lugar and we're planning to put some kubo in the middle and the area. Ang so planning to have our own dire ng bangka nga da mismo mas kaon sa bangka. Just like Lubok in Bohol or something muna. Ang aton mangrove is almost 5 hectares. Siyempre, number 1 is the lang tawon mo ang sutokil nga style sa Mactan. When sa sutokil, ang muna ginaya dapat sugba, tula, kilaw, talaba, and kasag. So, and also, siguro, kung lang taon mo difference nila, kung i-compare, this is more on do mas taas-taas nga level sang pagplasta sang area no i-compare mo to sa ecotrail ka dito nagbutang ka lang din open ka lang to kung ka lang makakaon ka lang and unlike there may mga area kita nga gin-develop din. Actually it's not an entrance fee, that's environmental fee for para sa mangrove. Kaya kabalo kita we're more gusto ko ba nanong pag damo pag mangrove so isa man sang livelihood nila nga sila mapatubos ang seedlings baklon ka banwa kag sila man matanom. This is a partnership with local with us and sa diri sa barangay. Walk in kita. Start kita 10 o'clock until 8 o'clock sa gabi. Matry kita sa gabi. And only Friday, Saturday, and Sunday lang anay. May araw na matiyog ka to kung lang taon mo, kung magbuting ka diri, makita mo tong aton nga taytay going naman to other barangay. Nga kidra na ang abundance ang dried fish. Last year pa ni siling ko after election na kay basi pag-open kita politikahon pa. No? Misan wala ta contract eh. Sabi na usually gina-cater naton ang mga street food vendors, no? Ginada sa merkado. So ginadagsa ina every Saturday night. Not only sa Rabianon. Sa plaza. So plan do street market, do street food. Ang street food dira sa market anang tawag na night market. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Atos rin nga mga duga nga mga mensahe. Okay. Rosel Fulgencio, Susana, good evening. Josel Holieza, tapos offensive wins. Okay. Salamat gid. Kativer, salamat. Ray Flores Baryoga, Jack Hardeo, good PM Max Marlon, mangkot na ko tani kung paano maklaim ang daog ko sa NBA life ninyo kaina sa nga udto. O sige ha.
I-check ko na ka sa assign Jake laban-laban na padala ka na nila sa mensahe. Pero check ko. Salamat Jake, Hardio. No? Salamat. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyone! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang
sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung may kumataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang Subo dito sa may Zamboanga del Sur mga kakson. Okay na lang sang hapon duha ka mga bata lunsay nagkalabatay, may duha pagid ka iban ang napilasan matapos nga sumigabong ang tubo nga ila sa ginampangan sa Comalarang, Zamboanga del Sur. Ang investigasyon inisal sang pulis ang paglupok na tabo sa purok
Malipayon. Ang hambal ni Kumalarang Police Municipal Station, hambal sang kapulisan sang Kumalarang Police Station, ang biktimang edad de 8 katuig ho. Ang isa 6 katuig, makan mo yan. Ang napilasan 13 anyos, babaye. Ang isa pagid 7 katuig, babaye man. Ang nagkalamatay lalaki 8 kag 6 pa lamang katuig ang ila siri nga pangidaron. Subo nga balita inesa na saling tara. Ano naman ang tubo laban-laban ni basi kon bomba bala ni nga gintulutiltig na ni. Ginkumpirmar ini makakson nga hitabo sang lula sang mga nagkalabiktima to, no? Ang lula si Faye Kalunsag Pukulan. Ginibistigahan ni subong sa ato sa kapulisan kag militar ang 102nd Infantry Igsoon Brigade sang Philippine Army nagsiling nga ang pagsigabong, ang paglupok, pagpati nila posibilidad nga resulta sang terror attacks kasi nagkalawigat, nagkalabilin bla nga bomba nga way naglupok bla. Pagpati sang Philippine Army pasi kon tuga pa ini sang mga terror attacks sang criminal groups o kon pila ka mga individuals. Hilibion ang pamilya sa siring mga nagkalabiktima pa labi na gid ang duwa ka mga nagkalamatay ni inausisa panikaron kon ano nga sahi sang bomba ni at laban-laban bomba gyud ni ang gulpi lamang nagsigabong naglupok makakso nagligad nga mayo 30 lang may isa man ka tawo to napilasan matapos nga may lumupok man nga bomba sa syudad sang Isabela didto man sa bayan sang probinsya sang Basilan. Action Firing Line. Impunto las 9, Action Radio Philippine Standard Time. Nagtakop naman ang isa ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan, June 3, 2022. Action Firing Line. Thank you for watching. Thank you for listening. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.